kagaupod sa mga kabataan nga pa. Ay, ano, ay naman dahil ko. Onda, hindi mo naman. Hindi mo naman kasalanan na. Hambal nila, bata pa ko, no. Wala pa ko buot. Pero ila-ila lang na yan, di natuod. Lupod mo ko gana sa mga tingulang. Daw pariyo mo ko sila. Kamusta man si Mark bilang isa ka apo? Okay man sir. Binuligon man. Dugay na siya ga upod sa imo magpanahid. Oo. Gana sa mga 1 year, sino bisa sabot yung bakal ko sa sayad nga doon kabilog. Siya ang dakil mo sa food. Ginambalan mo man na siya nga maupod sa imo. Oo, sang promero, pudukod, tapos huli, siniguro sa giupod na lang kirli kung lakabra, wala ka klase. Nakakatumisuntaan ka man. Isang pulmero ni sir, kahit may dalat sa isda. Dito, Mark, din nga nagalin. Kaya nga nanay, nagupod ako kay Lolo Rini sa baybay, nagbudik ako panahid. Nagupod ka? Hindi ko man ko natuti. May isda, itong dito dati na, yara na yun. Imbisay mo na kanyang lutoon. Ano sa uli naman, sir? Tingalaw ko sir, nga wala na sa gayampang dito kampi. Kundi diri na makadto sa baybay. Hindi ko maano to sa naman. Ayan, sa uli sir, pagkano naman, nagtuwa naman siya. Ay, hindi ko Diyos ko, puslat ko na gali ng bata ni. Namutan na sa uli sir, siling ko to, hindi ka man malumos. Pero paano ko malumos? Kaya si Lolo Remy sa tunga niya, pusigad lang. At yan mo ko sir nga daw video nagpahamtang naman ang buhok ko. Ang puti halungan ka lang, kay budlay na danang tawag lang baybay siya raw. Sila niya, nanay, niya to, budlay na nga daan. Sa dagat, kung kisa baskog ang angin kagang balod. Pareho subong mabaskog ang tubig. Mabudlay ang pagpangabuhi. Pero pinanglan mabuhi itatanan. Sige lang malipas lang ni tanan. Dawangin kag balod. Madula man ang pagkabaskog. Bali kita mo gid siya ba ng ara gid siya no, do gin hakos niya gid ang pagpanahid no, pagin general pagpangisda. Siya do makabig naton balang isa man isa nga tawag naton nga taga-amlig, taga-tipig sang kultura sang pagpangisda ito sa ila, even nga bata pa lang siya. In culture bearer sila ni ang kadala sang ila kultura. Sila ang taga-subli, no? Ginatipigan nila, ginaamligan nila ang ilang kultura.
Kung ikaso nga ang mga sagad na sa amo na nga mga pamaagi, halimbawa sa kaysa ng bata, maagi sa pagpanahid, maagi sa pagpangisda, wala na, kasi sila naman ang mga pulos, may ara gyapon nga nagapadayon sining mga pumaagi sa pagpangisda. Luwas bi nga sa economic nga aspeto, no, economic nga factor na makuha nila sa pagpangisda, may kita sila. May ginatawag man kita sila nga occupational pride. Na kundi kung ikaw mangisda, kag sagad kaya mangisda, no, sa sari-sari nga paagi, daw binabantog ka, sagad ka, para sa imo may ginatawag, may ginakabig ka man niya part na sa imo nga identity, pagkakilanlan bilang mangisda. Kabahin man na sa imo bugal bilang pride mo bilang mangisda. So makita man natin sa bata ngayon na siguro sa iya man niya nga pag upod permi sa mga mangisda nga ina, nakita niya nga wala kasagad sa ila. So gusto ko man maging amo sila. Gusto ko man makabig nga maayo man ako mangisda. So aside from economic reason nga ay ni mga tao pangisda, may ginatawag pagdiin nga occupational pride, ang existential rationality kung diin para sa ila amo ni amon kabuhi bilang mangisda, amo ni amon muning meaning sa amon sa amon occupation. May eskwela pa si inyo. Oh, mana-bridge 6 sir. Hindi kami na tuwid. Kung wala na akong kulit. May makaigsigi-sige man niya pag-eskwela. Oh, sige na sir. Hindi man sa akin. May masanag pala. Pwede pagid nga halimbawa ning mga lokal nga mga species ng isda, pwede gid ini magamit sa eskwelahan, halimbawa bilang example, bisan sa math na lang. Halimbawa, 5 plus 5 o 5 ka pisugo plus 5 ka gusaw, pila ka isda na kwan. So dira pa lang sa example, makarelate lagi ang bata, ma-identify niya lagi. Kay tungod nga sa ila komunidad, common na. So mas ang learning, mas madasig, mas mahapos. Bilang kuman nga depende subong may contextualization, localization, indigenization. Dira siguro isa man na umayong programa para pagiti nga mas mapalangga pagit sang mga kabataan ang ila kultura kag tradisyon, at the same time mas mapadasig, mapahapos ang learning. Makabig na ito ng culture bearer gid siya, kay bisan sa lamaharon niya palang nga edad, kabalo na siya sa mga pumaagi sa pagpangisda as kumpara sa iba niya mga upod ng mga bata, no, nga mas nakatutok siya sa formal nga pag-eskwela. Gumambal man nato ni nga eskwela man sa formal, pero gatag siya sang kaygayunan, gatag siya sang tiyon para magtun-an gid ang pagpangisda, pagpanahid. Hindi siya matawag nga hero, no. Hero in the sense nga ginapadayon niya ang kultura, ginapadayon niya ang isa ka kabahin sa ilang kultura, which is ang pagpangisda, ating artisanal mga fishing methods, isa na dira ang pagpanahid. Kay kung wala ining kultura nila na madulaan sa identity ang ila komunidad. Kung wala ining like artisanal fishing methods, wala ining kinaalam sa nasari-sari nga paagi sa pagpangisda, wala sa pagkakilanlan kung ano ang komunidad nga ina. So makabigid na itong hero man isa sa iya own right ining bata nga ini. Ngayon ni si Marcia kay mapisan, pudupon sa ibang mga kabataan, mga salawayon. Hindi ni siya tutok sa baybay, panahid. Kaya kung nakapanahid may grasya, makasudan sa, makabuli kay lulay, kay luloy. Gusto kung makabaligya, makakwarta man sa. Kaya siya man ang ginasaligan man siya ila sa mga utod niya mo. Wala, mapisan. Umayo nga bata. Kaya kung agado mo sa baybay, dasig sa dayon. Isan.
Kaysa sila nga sinaban, mayo bata. Bye-bye ang tutok yun. Kisado mabatay ako sa nanay nga panawag sa akon. Gusto ko sa tanay pamangkaton pero hindi sa magsabat. Na 2015, napatay sa nanaya, mamaya. Di, santod siya nga may amay man na, sir. Pero kay tila man na sila sa sinito. Nagkikita pa ni sila sa tatay niya. Wala na sir, kahit daw kayo naman yung kantong tatay. Din si tatay niya. Alam mo na. Kung ikaw makuton ko, kabalo ka sang sabat. Paano manging bata? Naidlaw na ko sa akong pagkabata. Ako si Mel, 11 anyos.